Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:34. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Kadalin na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Mayong hapon naman sa ito mga palangga ng mga tagpalamati kag welcome sa ito pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life Miyerkules Pebrero 26 tuig 2020 Medyo mapangpang ang aton sa panahon sa karon syempre man mainit kag ma-experiensyan man natin kung batyagan sa gihapon ang kabugnaw, di ba? Amo nang hindi namin epekto sa aton, ginabatsyag. Sa inyo mga lawas, ang mainit ka mabugnaw nga hindi mapaktay. So, epekto sinabalik amo nang halalungan ninyo sa nahambal na natin. But anyway, sa aton man mga kauturan sa Kuto Malabutan sa aton pagpangalagad sa This is My Life sa Miyerkules nga edisyon, Ash Wednesday. Tapos na kamo sa mga tumulo iyang Katoliko. Kag hambalan tama na bisan gamay karon kay ti sang nagligad ni istorya tama na last Saturday. Ti gamay man nga pag-refresh sa inyo sang update man sina. Okay. Alauna 40 Action Radio Philippine Standard Time. Sana siling na naton sa mga nagaupod sa aton sa karon nga hapon sa ilatag sa ka mga radio ang aton pagpangamusta ko nakapanyaga na. Kung ano ba lang sudan na tondera? Ano subong season sang anong utan seasonal subong mantalong, kamatis, na? Pero ang kilo sang kamatis tag 80, 70, 80 pesos per kilo. Mas mahal gid ang Bombay tawe na. Nga ang kamatis namin nasa sa mga kabataan basta kabalo lang ka mag-juice nan. Nami ina para sa ila kag sana siling na naton kung magbakal kita sang mga panakot para sa aton mga lulutuon. Kinanglan kinot-kinot man pero tawe kung kinot-kinuton mo man ang panakot sa imong lulutuon ang nami arada sa panakot mo, di ba? Sa mga makabalo magluto. Pero syempre, nagayuhom kag nagapulopang yam idang naga-budget iya sang para sa aton pagkaon kay nabudlayan. Mahal ang isda. Mahal gid man tuod ang isda. Makabakal ka buro barato pero gapula-pulang mata humuk-humuk ng lawas. Kabalugin kita kay ti gapanindahan man kita, no? Para sa aton sa ni panimalay. Kinanglan hugtanay paha sa budgeting. Dugang pagid sinahambalan ni Tita Wilma kung may mga pwede dira tamnan sa inyo kilid, sa inyo palibot sang balay. Kung wala man ara man ang aton sini mga bakante, no? Mga bakante kag guba nga mga labador, balde dira. Hindi gani inang mga ginalon ba lang nga ba nga mineral water. Ang ibang ginautdan nila na daw halos gabang-gabang kag butangan duta tamnan okra, di ba? Tamnan balatong, tamnan alugbati, makakinot-kinot. Pero kung may puno ikaw sang balunggay, nga very nutritious dako kini mabulig man sa aton sa adlaw-adlaw nga tanan. Subong namin itanom-tanom okra, mga amo na ba, hindi ba? Kamatis kay siso nila ini subong. Okay, Tita Wilma. Antes kita magplano sa mga masustansya nga mga utanon para sa aton pagkinahanglan para kita makakinot-kinot. Ang aton man kalingawan iya karon iya nga adlaw syempre Tita Wilma ang aton magtahom nga lelentunon nga aton man ipabati igalingaw sa ila sa sininga hapon ang sulat man nga aton pagabasahon padala ini sang isa ka bisexual I think via
messenger naton. Ginako ya di bisexual siya, estudyante. Medyo malawig-lawigin print out ni Tita We, pero tinghuan na ito nilang mabasa sang husto man karon. Ara man siya nagaupod sa aton sa sininga hapon, salamat man. Kag ang inyo man pagpakigbahin karon sa aton tagpadala sang sulat sa iya istorya, mga maayo lang, mga masuggest naton nga magkapaayo para sa iya. Magluwas man sina ang inyo man mga greetings. So, ara nga aton text hotline, pwede ninyo dira ma-type kag mapadala. 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag sa ito naman, mga kauturan nga nag-upod sa ito sa Facebook Live. Yes, type lang. Kag go lang. Kaya puro pa si Platan na nakakaroon dugay-dugay ni Tita Wilma. Si Platan, gidi say, good noon, Action We. Ako gid una monitor subong more power, Action Radio. Hover Pestanyo. Salamat gid. Kag sa Eagle High, salamat man sa inyo. Eagle High tawi or Eagle Eye. Ara man. So, dugay-dugay sa aton mga greetings. Siyempre, ang aton man tag sa ka-horoscope. Paupod inyo mga lucky numbers, inyo lucky color, kalingaon man aton tag sa kahapon. Samtang kamo dira nagahilay-hilay kag nagapulo pahuway. Okay. Sa siniya nga bahin, ang aton matahom nga lalintunon para sa inyo from Jose Feliciano. Once there was a love. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Feliciano, once there was a love. Aton ginaginay patuhoy para sa tanan. Ilabi na sa aton dala mga young at hearts. Sa mga nagahubin-hubin nga nagaedad na. Para gini na sa inyo. Kaya syempre sa malabutan sa aton pagpangalagad sa siningapon, especially dire sa mga tagsa ka merkado, sa mga kabanwanan, magluwas sa 3 ka mga dalag kong merkado diri sa syudad sa Bacolod, Central Market, Libertad Public Market, kag Burgos Public Market. No? Sa mga merkado dira sa mga kasyuderan,
Kag, of course, di man sa mga kaiping naton nga mga isla, sa Guimaras, sa isla sang panay sa apat ka mga probinsya sini. Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique, salamat, kag sa Romblon, ha? Mayong hapon dira, kag sa Masbate man, kag sa Guimaras. Guimaras ulit, sa Palawan na. Kay text sila sa itong text hotline, kabalugid kita. Nga, nagaupod sila tag sa kahapon dari sa itong sa This Is My Life. Sa nahambal man ni Tita Wilma Kainat, sa mga Katoliko, kay ti subong nga adlaw amo iyang pag-umpisa sa Kwaresma, Lenten season. Kag ina, syempre, ang pag-umpisa ang pag-umpisa sa Lenten season, Ash Wednesday o kon Miyerkules Padles. Kag umpisa man halin sa aga, misa, na tapos Padles, Ash Wednesday mo. Palatandaan sa pag-umpisa sa Kwaresma sa Simbahan Katolika. Kag palatandaan man ina sang pag-umpisa sang pag-fasting and abstinence para sa bugos nga panahon sang Kwaresma. Kwaresma, 40 days ina siya. Ti humalin, usually, ang mga simbahan na ito, alas 5, na, kung daily mass, alas 5 sang aga, misa pagkatapos badlis, or within the mass na pagkatapos na nila homily may araman, iban pagkatapos sa misa amo pagpatigayon sang pagbadlis. So bilang pagsabat man sa mando sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP, ginpatuman ang no contact sa pagpalhit sang abo sa agtang sa mga sumilimba. So instead nga ipalhit sa agtang, ang iban ginbudbud, ginabudbud na lang sa agtang ang abo or diri man sa aton sini yubon-yubonan. Kag inabilang kabayan man sang precautionary measures sang simbahan batok sa coronavirus disease 19 o kon COVID-19. Pero diri sa aton sa syudad sang Bacolod, experience may nato niya karon nga adlaw sa Diocese of Bacolod. Ginpatigayon ang Miyerkules Badlis. Ang aton usual nga namuklatan, no? Ang pagpahid sang abo sa aton sini agtang. Kay so far, suno man, sa ginhambal sang aton sa kaparian nga diri sa syudad sa Bacolod wala na tayo mo negative kita kag wala man naman kita PUIs or PUM o persons under investigation angot sa ginahalungan nga pandemic. Makabig na nga pandemic ina sa karon sang World Health Organization. Gintawag na nila nga global pandemic in COVID-19. Pero may posible pa na sa punta. Nga suno sa WHO, may posibilidad nga mangin global pandemic ang 2019 corona disease kung nga agi na pa preparar ang bugos nga kalibutan. Siling naman sa WHO sa sitwasyon sa karon sa din padayon, sige padayon ng pagsaka sa kadamuon sa kaso sa nagkalain-lain nga pungsod, may posibilidad suno sa WHO nga hindi magdugay, malabot sini ang category bilang pandemic. Kay man ang pandemic suno sa isa inika infectious disease sa diin madasig ini nga nagalapta o nagasaylo-saylo halin sa isa katawo, laton sa isa pagid ka individual sa nagkalain-lain nga bahin sa kalibutan, di ba? So in kaso nga maglabot sa global pandemic ang kaso sang COVID-19, ginsiguro man sang aton tiglikom, tiglikom sang Department of Health nga si Secretary Francisco Duque III nga kita diri sa Pilipinas handa na. Amo nang hambal yan ni Duque. Nya sa linya kasado na yang protocol para nga mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 kag nakamonitor na ang tanan nga mga concerned agencies. First week pa lang niya sa January so sa iya ginhugot na, no? Ginpa-istrikto na ginpahugot na mga surveillance kag isolation, detection, ang contact tracing kag convention measures. Kag padayon man suno sa iya nga gina-istrikto ang sistema para nga
matatapan kag makontrol kag matapna ang paglaptas ang amo nga masakit. So sa sinaiya naton nga update nga nakuha kag so far almost 3,000 na kay 2,700 plus na ang patay sa kaso sang COVID-19 sa bugos ng kalibutan, especially pinakadako among sa China sa aton hibalan 2,700 something. Kag sa nahambal naman kag sa report man nga ato nabasahan madasig bisan ang US gani, di ba? Pero sa ilang ginapreparahan man na nila. May ara na sila kaso. So, bisan mag-ano pa sa paghambal nga preparado ang aton ahensya sa gobyerno angot sa sining madasig nga paglapta kag inkaso ginman diri sa aton pungsod Pilipinas na Conwood, kinalang kita mismo sa liwat solito ni Tita Wilma ang aton sining ginapahanumdum sa inyo adlaw-adlaw diri sa This is My Life, ang paghalong ara gid sa aton halin gid mismo sa aton kaugalingon sa aton panimalay sa atag sa kamiyembro sa aton pamilya. So hindi tagi din napagkalipatan ang pagpaninlo especially sa aton mga kabataan, ang aton mga bata kag ang aton mga huben nga nagaedad na sa aton mga senior citizen abing di ani magpasaway sunod lang sa makapaayo para sa inyo ina para gid sa aton tanan kaayuhan. Okay, alauna 52 syempre sa aton man mga kauturan dira nga nagakinahanglan or magakinahanglan man sa mga praska kag mga matahom nga bulak, syempre ara lang sa likod sang Bacolod Base Center, Ferrero Street, inadira. Ara dira ang Jenny and Christine Flower Stand. Ara dira si Maymay o kung si Tintin man, pwede ninyo siya or sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Personal nga pagkinahanglan o kung saan naman nga mga events nga gusto ninyo dekorahan sa mga tahong kag preska iya nga mga bulak. Kay Ivy Zaragoza Villarin, mayong hapon Tita Wilma Tamiyaw ko lang gali si Papas Moth nung Elmar Gonzalo, kay Miki, kay Mama Marlene Roxanne nga gapamati gid permi kag sa guwapo da sa La Carlota nga si Clamon nga wala pa naumpawan sa hangover yabaw. Pasugat ta iko no. Hindi ta ma-mention ang inambal mo kay ti brand na sang ilimnon, hindi pwede Overpersan niyo. Yes, monitor from Cebu City, kay Erwin Gonzalez. Yes, boy, salamat gid. Mayong hapon lang, salamat sa pag-upod. Kay Nining Malu, kag kay Tuto Larry, ara sila sa Sipalay, mayong hapon lang dira sa inyo, salamat gid. Kay Priscel Alvarez, nga nag-upod man, Tita We, greet ko lang da ang asawa ko, ara dira sa Manapla, Mirna Pistanyo, gapamati gid subong, paborito yan na programa, This is My Life. So, may damo gid nga salamat. Kay Marilo Alfonso, ang iban karon naman. So, relax lang anay dira, magabalik si Tita Wilma, pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dalain. Ito naman Dr. Alfred Spear Mangustin T nga nagaisahanon nga supplement nga himuhalin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Siyempre, ang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea ang rich ni siya sa B-complex. B-complex vitamins. Nga, nagabuli gini sa itong lawas sa ginatawag
pag-metabolize ang aton carbohydrates sa lawas, ang proteins, kag sang fats, para nga ma-convert ini sila into fuel nga magamit sang aton lawas para kita mangin mabaskog adlaw-adlaw. Hapos lang gid gamiton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. May isa ikaw ka tasa sa mainit nga tubig, may isa ikaw ka tibag sining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Yes, para na ina sa imo kag sa bugos nga pamilya. Ang benepisyo sini hindi nga masolo mo lang kundi tanan kita sa sulod sang aton panimalay magka-benepisyo tungod ang isa ka tibag pwede naton magamitan sang tubtob 1 ka litro nga mainit nga tubig. Kinahanglan maging smart, maging fit kag healthy ang buhos nga pamilya, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea na kita. Mawakalina sa mga butika dira sa inyo dag sa kalugar kag syempre diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod ada available sa tanan nga Wacom Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Ito good PM diri sa Phase 6B Handumanan. Please pagwit sila ni Macy and Jess Makilan, Bonhor or Bonjour and Tuping, Gabriel and CJ Makilan. Ang nagapagwit si Jesus Makilan. Salamat kay Tita We. 00000048. Salamat kid. Agwit lang ko family Lanayon sa Magalyon. Thanks gid from Anje. Salamat kag mayong hapon lang dira. Action Wilma Paniaga tasubong from Inday Wilma Cabarles ang Isabela. Salamat mayong hapon. Mayong hapon lang, gwit na ko akong mga amiga sa Barangay Bunga Don, Salvador Benedicto. Sila ni Emily Nemenso, si Grace Porras, si Jocelyn Tihadang, gagwit si Tatay Etro sa Canlaon City, Negros Oriental. Madabong nga salamat sa pagbasa, Tito We. Yes, salamat gid 8 to 3:30. Kag mayong hapon sa inyo. Tamot ko kami nabasahan ko bala. Anyway, palihog lang patugtog ang Deep in My Heart requested by Charlie Rosales of Purokdos, Barangay Basay, Kawayan, Negros Occidental. Salamat, Tita Wilma. 9304, nakapatukar na si Tita We. Sa dasun lang, isulat ko lang na di. Well, anyway, thank you. Kaya na Ron at Trabaga upod sa iton karon nga hapon kag Miss Heaven. Kay Christian Roa, mayong hapon man sa imo. At man si Oponinday Rones, si Tatay Teddy Hida. Kawams, ginatamyaw ko family Tornea kag Toledo family. Araman mo, napangilay si Action Percival Villamore sa aton sa Facebook Live. Salamat, good Action Prayers. Kag kay Inday Megs Vergara dira sa New Government Center. Mayong hapon lang dira. Tawe, gwit ko lang da asawa ko ara sa Manapla, si Mirna Pestanio. Gapamati gid subong paborito yan na. Yes, salamat gid, ha? Kay Inday Gorly may atong Salazar. Belated na lang belated happy birthday lang kay Gilbert Salazar. Mayong hapon lihog lang kugwit sa lolo ko nga si Joe Bulyag. Dira sa Cane Town Subdivision, Victoria City. Nagapamati gid siya subong subong. Amo man si mama ko Josephine Sombero, papa ko Gabriel Sumbero, kag si Maninoy ko Itzel, kag sabana ko nga si Topper Aro, gapamati gid, ha? Subong sa imo programa. Salamat gid Tita Wilma. Si Sugar ni Gali, sang Alicante, Ibi Magalona. Mayong hapon, salamat gid. Tita We, mayong hapon. Si Tatay Sixto Magbanwa, nagapamati gid dito sa karinderya ni Art kag ni Fe sa Kawayan. Tatay Sixto Magbanwa, salamat kag maayong hapon. Kag yes, ang aton sini mga OTTG, miyembro sa aton OTTG gali, mayong hapon lang dira sa inyo. Araman si Ederica Ford, salamat gid. Mayong hapon sa imo. Nagadala sang Christine Taxi, salamat. Kay Ina Aslin, nga nagaupod man kay Miss Judith Calves Pamposa. Salamat gid dira sa inyo. Tamyaw ko family Garcia kag Gonzales family. Relax lang si Tita We, anay mabasa sang atong sinisulat karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya
kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang sulat nga pagabasahon ni Tita Wilma karon nga hapon, ginpadala ini sa aton sa This Is My Life neton nga page no sa Facebook. 18 years old, isa ini siya ka estudyante. Kag ang iya sini sulat nagasiling. Good evening. Good evening, Tita. Hoping nga mabasa mo akong story on air or live. Tita, 18 years old na ko, legal nga edad, sa isa ka senior high school student, ka-graduating na this coming April. Sa isa ka public school, diri sa Negros Occidental lang ko nagpa-enroll. Tungod nami ang ila system of education. Isa ako ka accountancy business and management student. Isa ako sa libo-libo nga grade 12 graduate sa amon school nga paghatagan sang award tungod bisan papano nagatinguha man ko kag ara man ko permi sa honors list. Wala lang ko nadala sang second semester, third quarter tungod diri nag-start ang akon problema o kon love story. Honestly, Tita Wilma, isa ako ka bisexual. Ma-attract sa babae kag sa lalaki. Sang manog 18 pa lang ako, may naga-flirt-flirt na sa akon. Taguon ta lang sa ngalan Philip. Mataas kag maputi nga lalaki. Medyo gwapuhon kag alaman. Actually, schoolmate ko siya. Sa kalaparon sang amon eskwelahan, nakita yapa ko until pag 18 ko na, official na nga nangin kami. I love him, tita. Kag palangga yaman ako. Pero tita, why nakabalo ang akon family nga may boyfriend ako kay ka-istrikto sang akon mga magulang kaginikanan. Tungod nagdako kami tanan sa simbahan kag may kahadlok sa Ginoo. Siguro tita curious ako sa tanan nga butang. Gani nakigrelasyon ko. Same sex. Managod sa inyo no? Sa diin siya ang ginapitik sang dughan ko. Wala sang bisan isa sa pamilya ko ang nakabalo nga may boyfriend ko until February 7. Bag-o lang gid kami ka-celebrate sang amon second monthsary kag nagbago ang akon balatyagon, Tita Wilma. Daw wala na ako gana sa iya. Kag kun madumduman ko ang memories nga amon na agyan, daw naluoy ako sa akon kaugalingon. Madumduman ko pa, sang updanay kami kuha sa entrance exam para sa college, kag duhaman kami ang ginpalad kag nakapasar. Wala na ako nagpangduha-duha nga breakan siya sang amuto nga gabi. Balaan ko, kadali lang sang desisyon ko. Pero wala na ko may nabatyagan sa iya. Bisan isa ka porsyento. Nag-focus ko sa study, ka-graduating na, pero sa kada adlaw nga masugatan ko siya sa hallway sang STEM laboratory, nagakahuya ako. Nag-focus ako sa mga schoolworks kay gusto ko magbawi bisan sa last quarter na lang. Kag tita we,
same month man, pila kaadlaw pa lang nga nag-break kami, may nag-abot naman tita. Gin-entertain ko man siya para maging friends kami. Hasta nga nag-confess sa akon sang February 14. That is Valentine's Day sang gabi. Nang hagad siya paniyapon sa gwa. Kag dito siya nag-confess. Pero Tita Wilma, wala ko nagsabat. I was speechless the time. Kay bago lang ko nakig-break kay Philip. That's why nagpadala ko dari sang akong sulat para mangayo sang piece of advice, Tita We. Ano akong obrahon, tita? May feelings naman ko sa bago nga nakilala ko tungod sa ginapakita niya nga kapinasahi. Pero sa akon kaugalingon, balaan ko nga kung magsulod naman ko sa isa ka relasyon, basi isa lang kabulan, madula ng akon feelings sa iya. O kung tituwe, basi ako naman ang masakitan. Parehos o kung pareho sa ginhimo ko kay Philip. Please, tita, buligi man ako, masulod ko bala sa bago kong masulod ko bala sa bago nga relasyon o kung iset aside lang danay or anay, bisan palangga ko na siya. Cute ko lang ma-mention ang ngalan. Tita, tagua lang ako sa ngalan nga Christian. Hindi kinadala pag-print kong i-account name mo. Well, anyway, sorry. Bye lang, way kadalin as, no? Anyway, sa imo, no? Napatawag sa ngalan Christian. Okay, sa imo tuto Christian, mayong hapon, kag salamat man. Kay naghambal siya kung hindi sa kapamati, kung base may klase siya, ara man gihapon sa live siya, makapamati. So, yung message natin siya kabasahon kung iya sininga sulat. Sa imo Christian, imo ginako nga ikaw isa ka bisexual. Buot silingon ang gender mo ara sa tunga-tunga. May tion nga nabatsyagan mo, gusto mo, or maluyag ka sa babae, o kung sa pareho mo man yung lalaki. Pero antes man si Tita Wilma, magtugda ang ambahan nun nga aton man nga igadulot para sa imo. Halin kay Isa Sigera, what matters most? It's not how long we held each other. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbi. Sa karon nga hapon, nga nagpatawag kay Christian. Ang sulat ngayon ni Christian, iyagin padala hindi sa aton personal nga account sa Messenger, kundi iyagin padala sa aton
page, ha? Sa This Is My Life page. Sa liwat sa imo Christian, salamat kag mayong hapon. Una sa tanan, pasalamat kita nga ginako mo ang imo pagkatawo kag wala mo ginakahuya nga ikaw isa ka bisexual. Ti kabudlay gin man nato, na kabudlay din ako ano itawag ni Tita Wilma sa imo tuto kun inday kasi ikaw mismo naghambal nga isa ikaw ka bisexual. Meaning kung kaisa may interest ikaw nga isang lalaki, may interest man ikaw nga isang babae. That's why nga ikaw naluyag sa pareho mo nga lalaki apang madali nga nadula. Kag may mag-abot, kag nahadlok ikaw nga mag-commit liwat sa panibag-o nga relasyon tungod sa kahadlok nga base, 1 ka bulan, 2 ka bulan, madula ang imo sininabatsyagan para sa iya. Either ikaw ang masakitan o kung siya ang masakitan sa imo himuon nga desisyon. So nagapamangkot ikaw kay Tita Wilma kung bala batunon mo siya, sakto Tita We, o kung gusto, o kung bala okay lang nga makigrelasyon ikaw liwat, o kung iset aside mo lang anay ina. In short, sa imo pamangkot, sabto ni Tita We, diretso. Subong suno sa imo tungod sang imo pagka-in-love kay Philip, gintawag mo, ha? Una nga nangin kabahin sang imo kabuhi, nga sa din ikaw ang nasakitan, ano ba lang natabo sa imong pagtuon? Apektado, di ba? Kag subong suno sa imo, focus ka, na? Gina-try mo nga mag-focus ka sa imo pagtuon kay ti graduating ikaw ini nga tuig, ha? Kag gusto mo makabawi bisan sa last quarter na lang, kayang-kaya mo yan. Kay nga nahimo mo gani sang nakaligad, mahimo mo pagidsubong. Basta mag-focus ka lang. Concentration sa pagtuon. Hindi ka na lang anay magpadistorbo, hindi ka na lang anay magpensar, o kundi anay pagtagai atensyon ang imong love life. Ipahigad lang na. Kaysa husto nga tion, masalapuan mo gid ang nagakadapat kag nagakabagay sa imo kabuhi. Kun bala, babayi, o kun lalaki ang nagakabagay para sa imo. Sa aton balatyagon nga nagapangduha-duha kita. Kay bisan ikaw, mabatyagan ko nga nagalibog ang ulo mo nga aamo sina, di ba? Pero tandaan mo lang, tuto Christian, sakto na, or hindi Christian, iti anako taman mo na, narespeto neton ina, kung amo na yang ang imo pagtanaw sa imo kaugalingon, kag sa imo man balatyagon. Hasta subong feeling ni Tita We, gina-search mo pa, ginapangita mo pa, kung ano gid bala ikaw, lalaki o kung babae. Pero na-mentionar mo din, nakakuha sang akong atensyon. Nga kamo nga mag-ululutod, ginpadako sang imo ginikanan, nga ara sa simbahan. Din ato diri na yun. Di ba, Tawe? Ginpadako, kamo sa inyo ginikanan, kay tisiling mo, istrikto ang imo ginikanan. That's why wala sang nakahibalo nga may boyfriend ikaw, nga may karelasyon ikaw, nga pareho mo nga lalaki. Ginpadako kamo nga mag-ululutod sang imo ginikanan, ginadala kamo sa simbahan, nagatuo kamo nga may Dios ang kalibutan, kaga syempre may kahadlok man, kay ti amo nang nagtuga sa aton. Amo nang siling mo nga curious, ikaw sa tanan nga mga butang. Kag isa man sa nangin rason kung nga nakigrelasyon ikaw sa pareho mga lalaki. Kay tungod suno sa imo, siya o kung si Philip ang ginpitik sang imo dughan. But suddenly, nadula ang nabatyagan mo sa iya. Nga hindi mo mahibaluan kung ano ang rason. Pagkatapos subong lain na naman ang interes mo. Subot silingon, hindi ka pa totally, no? Nga masiling naton lalaki ang naluyagan gin, babae, balatyagon mo, babae, o kon lalaki ang lawas mo, pero ang pensar mo, isa ikaw ka babae nga naluyag sa lalaki. Kaya tihambal mo bisexual ka. May time nga interest mo lalaki, may time nga interest mo babae, di ba? Okay. Subong hindi na siya pagproblemahi to. Na? Inaya, suggestion lang ni Tita We, hindi na pagproblemahi na tungod sang gender mo. Hindi na pagproblemahi ang balatyagon mo.
Ang problemahan mo subong amo ang pag-focus kung paano ikaw makahatag sang tanan mo nga tion kag konsentrasyon sa imo pagtuon. Lapit na lang. Tapusa with honors ang imo sini kurso. Kaysa ulihi imo lang na madiskubrihan kung ano gid ka kung diin ka gid kag sino gid ang para sa imo nga mangin lifetime partner mo. Hulata ang husto nga tion. Kay kung tion mo na makibot ka lang, ay amo ni gali, ay siya gali. Thank you Lord na. Kay nga kung imo man ginahimo kag ginapangabuhi ang pulong sang Ginoo sa imo kabuhi, mag soul searching ka bala dear na. Especially sa ining Quaresma, Lenten season, pangitaa kung diin gid ikaw, nga bahin, kag kung ano gid ang pagkatao mo. Isa lang na sa mga mahambal ni Tita Wilma, pero seryoso kita dira. Opda na to nina sa pagpangamuyo, nga kabay masalapuan mo ang imo matudtuon nga pagkatao. Ina lang yang aton sinimatugda sa imo. Ano man ikaw, bisan magkainano pa ang ginikanan mo is ginikanan, kag kung ano madiskubrihan mo sa uli kung ano gid ang imo pagkatao, hindi ka dapat magkahuya. Basta ang imo ginahimo husto kag para sa maayo, wala question. Ang husto kag matarong lang ara kita dira. Importante is may kahadlo kita sa mahal nga Diyos. Alas 2:23 Action Radio Philippines Standard Time. Ina lang matugda ni Tita We sa imo to Christian ha. Pasalamatan ko gid kun imo man mabinagbinag kag mausisa sang maayo ang imo kaugalingon nahanungod sa imong sitwasyon kag sa imo problema. Kun pwede, pahigad anay ang gugma. Set aside anay, focus ikaw sa imo edukasyon. Kay ina para gid sa imo palaamuton. Kaganay man sa aton mga kauturan, ang aton DTX 500 capsule, kinanglan ugalion man naton nina para sa complete management sa aton liver o kun aton atay. Tungod ang DTX 500 capsule, may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa aton liver. May mga active ingredients ini siya phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Di ta na gusto. Kinahanglan naton tipigan at tipanon kag proteksyonan ang aton siniatay. Paagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule. Pwede naton ina mabakal sa nagkalain-lain nga mga butika, dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, kag dira man sa inyo tagsa kalugar. Kag pwede kita makabakal sina online, kag ma-deliver sa aton mismo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Kagara man sa Facebook, Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule, amoy lamang ang Doc Samaritan Alternative Wellness and Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Alas 2:25, relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga pahanumdom. Life Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakahintangan. Responsable Action Radio Philippines Standard Time. Aytun man nanay panyawan linament para man sa iton mga kauturan dira nga nagalalik ramo masakit ang ila sini mga luta-lutahan. Ang ila likod, ang ila hawak, ang ila balikawang mga batis, mga joints. Kung may rayuma pa kag arthritis, inay ko po labi na gid sa aton klima subong. Amo nang hambal ni Tita Wilma, hindi magdula sang panyawan linament sa inyo tupad. Kung magaling ka mo sa kwarto, kadto sa gwa, dalaan nyo kung di ka mo kapungko, kay para kon, hindi nyo gani mahulag ang inyo TL, kay na naunay sa sulod sa mga 10-15 minutos nga nahambalan ka mo kinanglan, hindi nyo pag-station o kung hindi nyo bala pag-iunayon ang inyo nga mga joints, inyo butkon kag inyo batiis, kinanglan bisang gatubang ka mo dira sa radyo, kapamati o kung nagapungko ka mo, unat-unaton nyo man ay inyo tuhod, kag nga inyo siko. Kay kung maunay, ina siya sa malawig-lawig, aragoy-aragoy, ha? Ang inyo gid nga reklamo. So, kung narang panyawan li naman sa inyo tupad, madasig abrihan, kag haplusan ina, para nga maumpawan. Okay? Kag magluwas man sina sa mga nanay, kung may mga pila sa inyo kabataan, ha? Limpyuhan, kag patuluan lang, kuha ka mo algodon or cotton buds, ang pilas, negakuyom. Na inanatilawanan ani Tita We iyan sa mga malikot, mga mga sabaran mga kabataan nga mga ulugta sa masiling ka hindi sigigid nan, ha. Anyway nga daw sa panyawan li naman pwede nina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, ari available sa mga butika nga namtang sa atubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, sa JDN Pharmacy, RX Trade Drug Store, Mims Pharmacy, kag sa Farmacia Caro, sa Jex Marketing, sa Idalom, sa Action Radio. Kag syempre, dira man sa may Binalbagan. Sa mga butika, dira available ang aton sa ni Panyawan linament, pati na aton Panyawan Herbal Capsule, kag ang aton Celebrity Kojic. Hi, Keria Glorna di Midchay. Good afternoon, ma'am, watching from Hong Kong. Salamat gid kag kay Aquarius Boy. Watching live from Binondo, Manila. Salamat gid. Sa tanan nga taga-Tagaytay, tanate Binalba at Tagaytay. Hindi, taga-Taytay gali. Sorry gida. Sa tanan nga taga-Taytay, tanate Binalbagan. Mayong hapon lang kuno halin kay Mary Ann Villarosa, watching from Hong Kong. Salamat gid. Isabelita Giroy. Sa Family Giroy sa Phase 3, Purok Mahogany, kay Mary Rose in Giroy. Dira sa may Giroy Aguirre, sang Isabela. Dania Yabot, gusto ko man tani share akong story online. Yes, dear, pwede kid. Isulat lang, padala mo sa personal account ni Tita We. I-chat mo lang, pwede kid. Or
search mo at This Is My Life na to nga page. Pwede ninyo din mabutang man. Kay maukayan gina ni tawe. Kag mabasahan. Okay? Go lang. Kay Salve Gatilugo, salamat gid sa imo Inday. Tag sa kahapon. Ang imo pag-upod live kay Tito Wilma. Kag kay Hernani Claude Salvacion Degs. Nga nag-upod man sa etong live. Kag kay Inday Maylaw. Salamat man. Yes, Tita We, kantuan tayo na ang mga opinion, suggestion, good comments sa aton mga palangga nga mga tagpalamati para sa aton sender sa karon nga hapon sa kay Christian. Halin sa aton sa ni text hotline. Halin kay 9308. Good PM, Tita We, para kay Christian. Tutok lang anay sa imo study. Tuon lang anay maayo. Makatapos ka na, kag maka-work ka na sa ulihi, amo na pagdesisyon mo. Para sa imo kaugalingon, no? Kung ano ka gid. Importante katapos ka na study, kag may work ka na. Yes, 9308, salamat gid. Kabay nga maka-inspire din na kay Tuto Christian. Good PM pa shout out lang ko tawe sa family Alphabeti sa Hinubaan, Calatrava, kag sa Baktulon. Sakto na. Ano nga pa namyaw si Maricel sa Barangay Tapi. Salamat kay Tita Wilma. Okay, sa imo man salamat. Na? Hali naman kay 7061, Action Wilma sa sender. Focus ka anay sa study mo. Bata ka pa, pero hindi pagkalimti. Si Adan kag Eva lang, ang gintugas ng mahal nga Diyos. Pray ka. Dods niya. John 10:30. Ako kag ang amay isa. Yes, sa imo dude, salamat gid kag maayong hapon. Bago naman kuliwat makabati sa imo ba. Okay, hali naman kay 6609. Good PM tawe. Ang mahambal ko lang kay Christian, binagaan na ang himuon mo antes ka magsulod sa isa ka relasyon. Base sa ulihi, bayaan ka niya kag mangita babae. Si Lani niya always gid ga monitor. Salamat Ma'am Lani and good afternoon. Tita Wams, good PM. Greet ko lang ang barber's shop point sa Isabela. Si Bonbon, nga permigid, ga-absent, nga damo, ga-pangita sa iya nga customer. 3906, ay na, man nga naga-absent man. Kinanglan work ta. Kay Ma'am Emma Almeda sa La Carlota, maayong hapon and God bless you too. Salamat maayong hapon. Sa mga taga-Agora Public Market dira sa may La Carlota, sa inyo salamat gid. Tita Wilma, maayong hapon. Tutok sa pagtuon, bata ka pa. Okay, mangayo siya gali na yung textmate, babae lang. Okay, iya cellphone number sa mga girls nga gusto makig-friend sa iya. Iya cellphone number 0930-063-1521. Again, 0930-063-1521. May dumduman ko ang mga nagapangayo balas ng textmate, na? Hindi lang maglain ang inyo buot. Kung wala ko ginabasa, kung kaisa, may ma-open ako nga mangayo ka mo textmate. Tikon basahon ko, lain nga number ang inyo ginahatag, ang ginagamit nyo man nga cell number sa pag-text sa atong text hotline, lain man. Hindi na pwede. Na? Hindi ta gusto nga biktima honta ang iban. Kaya ang iban kung kaisa kaluloy, seryoso sila sa pagpangita friends mo, online, asara aton na text hotline. Pasalamat gani kita sa mga happy ending, mga relasyon. Hindi tayo maghalit. Kag sa mga nagapangayo man textmate online, sa aton personal man nga account, kag sa aton man This Is My Life page, hindi taman pwede malawag ang cellphone number nga inyo ginahatag sa aton online para mangayo textmate. Dirigid ta maagi sa aton text hotline. Okay? Jutay lang nga pag-inchendi. Hali naman kay 9584. Good PM, Tita Wilma. Kagid para kay Christian. Hindi lang pagpaligbi na anay ang love-love. Importante tapos anay imo pag-eskwela. Kag sa ulihi na lang na kay mabalaan mo gid
kung ano ka. Oh. Salamat, Gid. Tawi ahay, wala gid ko kabati sang stories ng letter sender na tulugan ko bi pagbukas ko sang rad. Ay na, naman 9904 man. Hindi ko naman masulit basa, kundi tamyaw ka na lang ni Tita We. Diba? Yes, 7878 kay Albert sang Victorious. Madamo gid nga salamat. Punta lang nagsulod sang imo mensahe. Na? Well, anyway, thank you, Kid. Aha, gusto ko pa man magbasa sang iban pero ang aton mensahe, ang aton naman orasan nagapangilay, kay aton horoscope nagahulat man. Gani sa inyo mga kauturan, kung may mga istorya kamo sa kabuhi, problema sa kabuhi, nga luyag ninyo i-share sa aton, luyag ninyo pa nga UN advice, pwede ninyo ina masulat, mapadala diri sa aton, sa estasyon sa Action Radio, pwede ninyo mahulog sa post office, kung ipadala ninyo address sa This is My Life, DYEZ Action Radio, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Mabaton gid na ni Tito Wilma. Pero kung ikaw kabalo na magtiktak-tiktak, kag kabalo ka na may cellphone, kag may data, may Facebook account ka, pwede mo man ipadala dira kay Tito Wilma sa aton sa personal account. Pangitaan nyo lang ang Wilma Antupina Sugaton. Pwede nyo dira mapadala sa akon sa Messenger. Si Tito Wilma lang na makabasa. Pwede ninyo man hinago o kung matago ang inyong ngalan kag lugar. Ako lang na makakita kag maproteksyonan man ang inyong privacy. Okay, gets nyo? Yes, pwede man sa eto, This is My Life page. Ara man sila nagapadala. Kaya inang inyong mga istorya, ang iban makarelate, ang iban makasuggest, makasiling man, ay mo man na natabo sa ako na muning may, o kung inspired sa ila. Sa ila man adlaw-adlaw nga pag sinalayo. So, kinahanglan lang gineton dira na sulat kag sulat, paambit kag i-share kung gusto ninyo advice ni Tito We, pwede man. Napangayuan nyo lang sa kutob man masarangan ni Tito Wilma. Okay? Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Balik kita pagkatapos sang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Alas 2:43 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, aton naman anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton. Ikaayong lawas. Problema mo, wala ka energy, daw kaluyas ang lawas mo, ay kinahanglan mo Dr. Pinoy Squalene Capsule. Adlaw. Pinaka the best kag pinaka maayong oras ang pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pagbugtaw mo, tapos mo gargle ko yung pangalimog, pinut brush, Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon ng imo imnon. Madasig matunaw tungod nagka soft gel, madasig nga mag-absorb sa atong lawas, madasig ang impekto kag the whole day ikaw nga mangin energetic. Okay, amo lang na himuon mo kag syempre kung may problema ka sa lawas mo, may ginantos ka nga balatian, ara, Dr. Pinoy Squalene Capsule, kinahanglan mo 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Kung ikaw ang may palamangkutanon sa imo ginaantos nga balatian, kag sa aton produkto, arang aton Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag namtang ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylopos, Mandalagan. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag syempre, deriman sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ara, available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Happy birthday sa mga nag-celebrate sa ila kadlawan karon nga adlaw. Sa mga nag-celebrate karon nga adlaw, February 26, 2020. Happy birthday sa inyo. Happy 21st birthday kay Marie Alaysa Amparado. Happy birthday sa imo. Halin kay Tuto JM. Kag sa iban man naton dira nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawon karon nga daw. Happy birthday. Wish you good health, more happiness of course in life. Na? Kag magluwas sina more blessings syempre Tita We, ano? Okay. So relax lang. Kag tuanay si Tita Wilma sa aton tagsa ka horoscope. Bantayin ninyo tagsa ka zodiac sign para karon nga adlaw, Miyerkules, Pebrero 26, tuig 2020. Ang mga natao Pebrero 19 tubtob Marso 20, inyo zodiac sign Pisces. Kag suno sa inyo horoscope, isa ka Cancer, magahatag sa imo sang swerte. Hindi gani makahatag sa imo sang kalipay. Pero abi mo kung nano, isa man ka Gemini ang makahatag sa imo sang problema o kung sakit sa balatyagon. Gani Pisces, tubtub mahimo likawan mo anay hingalit ang imo man mga kilala nga mga Leo. Tungod nga kung matabo may ara ka mo hindi pag-intyendihanay kag may posibilidad pa nga magaresulta sa malawig iya nga wala tingugay, wala bugnuhanay. Maswerte mo nga numero 2, 9, 13, 23, kag 31. Lucky color, red. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ikaw naman Aries, kung may upod ka dira nga isa ka Pisces, mangin aktibo ikaw sa paghulag. Mangin malipayon ikaw. Kag madamo ikaw sang matunan mo, silingon ma-inspired ikaw sa iyo. Kung isa ka Sagittarius o kung Taurus ang makaupod mo, at hindi man ka mag-intsindihanay, kag ara sungguranay man ang matabo, maswerte mo man nga mga numero Arian 5, 6, 18, 22, kag 38. Lucky color blue. Sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Taurus, sugataon mo sa matamis nga yuhum. Ang imo mga sugata dinamig yung kay nasang aga, di ba? Pag muklat sa mata mo, nagayuhum ka, tanan nga makita sa mga mata mo, yuhuman mo. Pero, Taurian, karon nga adlaw, may tion nga matakpan ina sang
madamol kag madulong nga galon. Kaya nga, mangin boringot kaya. Karon nga law, boringot ka kag irritable. Nga kinahanglan kontrolon mo para malikawan mo ina. Kinahanglan cool ka lang. Self-control, Taurus. Masuwati mo nga mga numero 9, 15, 19, 22, kag 33. Lucky color, corn yellow. Kadto kita sa mga Gemini. Mga nataw Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini. May ara manami, may ara hindi nami nga magagwa karon nga adlaw tungod sa nahanungod sa imo private relation. No? Private life man, to pwede man. Pero don't worry, kaysa ulihi, ikaw gihapon niya ang mangibabaw, ikaw gihapon ang magadaog kon likawan mo man na ang mga tao nga mga wala pulos, ina ba mga chismoso kag mga chismosa, ina mga tao nga nagapanghalit sa ilasig ka pareho kabayinan na hindi ra basta pakaan. Kagaron mga adlaw mapakita mong imo panindugan kag ang imo pagkatawo. Maswati mo nga numero 5, 15, 16, 36 kag 37. Lucky color light gray. Sailo kita sa zodiac sign nga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hunyo 22. Cancer, maghalong ka sa paghulag, halong ka man sa paghambal mo, kag halong ka man sa ginahimo mo, para nga malikawan mo nga makasakit ka sa imo isig kapareho, kag makalikaw man ikaw sa paghimo sang sala. Madali mo man nga magkuha ang imo gusto, kung inatagaan mo man sang husto nga tiyon. Kag kinahanglan, imo man ipautwas sa natungdan. Maswati mo nga numero 5, 11, 26, 28, kag 39. Lucky color, cream or white. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, kung kaisa, sa tutuod man, kung kaisa, kung ang swerte gani manuktok sa aton portahan, pero talagsa lang na siya, no? Kung hindi mo pagsapakon, tandaan mo hindi na naiya magbalik tubtub sa noo, gani, kinahanglan preparado ka kung ano man na mag-aabot, kag kung ginapatihan mo para sa kaayuhan mo, kag para sa imo maayo nga pala abuton, i-grab mo siya dayon, gets mo? Maswerte mo nga numero Leo, 1, 10, 12, 14, kag 41. Lucky color, sky blue. Nabatian nato ng unang gabahin sa itong pagbasa sa inyo mga zodiac sign para man Saturn horoscope, bantayan ng dugang pagkatapos sini. Life Extension. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, red voltage
handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon si Tito Wilma sa This Is My Life. Ano gani subong adlaw? Miyerkules, Ash Wednesday, Miyerkules, Webes, Biyernes, Dason Sabado. Ikaapat na nga weekly draw sa aton ACS Millones 2020 promo. Apila na lang kaadlaw so ang inyo dira mga entry, dasigon nyo na tapusan ninyo. Ang pagsulat sa matinlo nga papel, pagpreparar sa inyo white legal sized envelope kag sa inyo mga proof of purchase. Sa inyo mga POP, ang mga produkto sa ACS, ano ba lang mga ina? Ang Star Wax Floor Wax, ang mga empty boxes, White Rose Kojic Whitening Soap, ang Pride Detergent, ang Smart Dishwashing, ang Shield Bath Soap, kag Unique Toothpaste. Sa nasiling na naton mga putos lang ina sila pero way takabalo ko ng swerte. Tara na, basta kung mangin milyonaryo ikaw, gamit ang imo sini nga mga label, empty pouch, empty boxes sa mga produkto sa ACS. Kag kung may matinlo ikaw nga papel dera, panulatan mo sang kumpleto mo nga detalye. Kumpleto nga ngalan, edad, address, contact number kung may ara, kag ang imo perma. Lakipan sa ginlawag na ito nga proof of purchase kung ano ang gamiton mo kung Pride Detergent. Ilakip mo ina kag isulod sa white legal sized envelope ang puti nga malaba nga sobre. Ang ordinaryo ba lang nga long amo na sa aton, di ba? I-sealed sang maayo, kinalang silyuhan gina sang maayo, ya kulahan ginang hindi magtabog ang unod. Kag sa likod isulat ang ACS 2020 ACS Millones, ang Millones, patawin kalimtan. ACS Millones 2020 promo. Kung ginsulod mo to Pride Detergent, sulat mo sa idalom niya sina Pride Detergent. Dason, Action Radio Bacolod. Hindi din pagkalipatan ng Bacolod. Action Radio Bacolod para kompleto. Okay? Kung ba kompleto na naihingagaw ninyo sa paghulog sa mga drop boxes na ito diri, sa istasyon sa Action Radio, tub-tub Biyernes, alas 5 sang hapon. Maglapaw na gani, hindi na pwede kay hindi na pagbatunon. Di ba next week pagid na? Di nami iya kung kada simana may entry ka. Kay nga, every weekly draws may tatlo kita ka mga winners. Tatlo ka mga winners nga magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. Kag may pulo pagyan kaiban pa nga mga winners nga magabaton sang ACS Products Gift Pack. Huwag silingon inang gift pack, inang pulo naton ka mga winners gift pack ina sang mga produkto sang ACS. Di kung dira ka man mabunutan ang mga wrapper niya sinapoy, di man natin gihapon magamit nga POP. Pero gusto ni Tita Wilma nga ang madason nga milyonaryo mahalin diriya sa aton sa Negros o konsyudad sang Bacolod. Kanina doon, dito na pagpanghaboy, basura lang na siya, pero kung swertuhon ka, milyonaryo ka. Alas 2:56 Action Radio Philippine Standard Time. Tapuson ta na itawi ang mga nabili na itong mga zodiac sign para sa aton horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, mga natawag gusto 23, Tubtub City, Ambre 23. Virgo, kung may nagamasakit sa inyo balay, na hindi ka magkatahap, dala siya
sa bululngan, sa doktor o kung sa ospital para nga hindi mangin ulihi ang tanan. Pero kung wala sa may nagamasakit sa pamilya, sigurado kabuganaan kag kalipay ang inyo tanan mabatyagan sa sulod sang inyo panimalay. Maswerte mo nga numero Virgo 5, 15, 19, 25 kag 35. Lucky color aqua blue. Sa mga libre naman Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra, amo ni ang day of promise para sa imo adlaw sang pangako. Mangin mamag-an ang tanan para sa imo, tanan nga bagay mamag-an para sa imo sunod sa horoscope mo. Ang nalipatan mo nga pangako, sigurado nga matagaan ina sang katumanan. Karon nga adlaw Libra, likawan mo lang ang magbiyahe, likawan mo man ang magpahubog, likawan mo man nga magpanahor, sa mga singles nga Libra, likawan nyo man nga magkig-date, kag likawan nyo kung ano inyo barkada hamon sa inyo horoscope kay nga malapit sa inyo ang disgrasya. Maswerte ninyo nga mga numero Libra 1, 3, 19, 34 kag 40. Lucky color yellow. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tungtong Nobyembre 22. Iniya sigurado ni titawi para ni sa mga dalaga kag soltero lang nga Scorpio. May posibilidad makaangkon ikaw sang bago nga love life karon nga adlaw o kun may mga luyag sa imo o kun may maluyagan ikaw. Isa man kalayo ang maghahatag sa imo sang rason kun nga mangin happy ikaw karon nga adlaw. Pero abi mo Scorpio, isa ka Cancer man ang makahatag sang problema sa imo. Maswerte mo nga mga numero 9, 10, 12, 23 kag 32. Lucky color neon green. Sagittarius, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarian, kung naghimo ka sang mga maayo man ang imo maangkon. Pero kung naghimo ka sang hindi maayo o kung kalainan man ang imo ma-eksperyensya. Ang padya or reward kag ang pagpanukot hindi mo na dapat ikatingala. Mga maswerte mo nga mga numero 13, 31, 22, 39 kag 42. Lucky color pink. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, kung may pagtinipon-tipon, hindi ka, o kung magluwa sa tinipon-tipon, kung may date ka man abi karon nga adlaw, hindi ka matak-an kay nga ang imo nga dapat nga pakikitaan or dapat mo nga i-date, may una, no? May una siya nga commitment kung nga ma-delay siya sa pag-abot. Pero maabot siya. Na ano man yung transaksyon, himon mo karon nga adlaw, dapat tunaan mo man sa maayo antes ka magpadayon Capricorn. Maswerte mo nga numero 4, 14, 24, kag 34. Dollar green is your lucky color. Kag Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, paligara o kung palutsa lang sa imudulunggan ang mga mabatian mo nga mga tinaga nga ikaaking mo. O kung makapainit sang ulo mo kay nga ay nahisa lang na sila sa inyo. Hindi pagsapakang anuman nga mga tinaga nga mga masakit sa dulunggan pamatian. Paglawi ang problema, Aquarius. Maswerte mo nga numero 3, 9, 19, 39, kag 41. Lucky color white. Action Radio Philippine Standard Time, Impondo Las 3, ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa sinigabay ng aton man, coffee break o pwede ang Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga swabe nga aroma, swabe ang timpla, kag swabe ang sabor. Ang kafe nga himuhalin sa balunggay Zenthones kag soya. Gani, mayo man nga balita para sa tanan nga mga coffee lovers. Kaya nga itong sini Zenthone Plus Coffee Mix may mga pagtuon nga patigayon. Nga ini ang may 46 times nga sa isang antioxidants bangod man sang balunggay. May beta-carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3 kag choline nga kinahanglan nun sa pagpaayos ang atong sinilawas. Gani, Zenthone Plus Coffee Mix may kape ka na may bulong ka pa.
pwede na ito mabakal sa mga tsindahan, dira sa inyo lugar, kag diri man sa among sa siyudad sa Bacolod, kag pwede man kita makabakal, maka-order online, kag ma-deliver mismo sa aton puluyan, pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph, kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributor sa Centrum Plus Coffee Mix, among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag Klinika de Alternativo Medicina. Fred Nina, mayong hapon. Salamat na sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag syempre kay Inde Mary Grace Eugenio Formin, kay Inde Salvi Gatilugo, salamat gid. Kag kay Kenneth Valencia, kay Angel Ping Sol Alimania, watching from Singapore, salamat gid. Kag kay Jose Mongcal Torilla, salamat gid sa inyo. Kag kay Rumel Pingad Gasias Fordan, Tita Wilma, good nun musta po pag-greet the family Fordan Rivera, Uyog family sa May Purok, Basay, Barangay Bantayan, Kabangkalan City. Greetings coming from Ginoong Romel Fordano. Wow. Mayong hapon lang da. Kag kay Jana Costa, may damogin nga salamat. Kay Inday Ivy Alvarez ko, no? Kay Councilor Vicoy Haviliana, kag sa mga taga-Purok Paho, Barangay Dulao, Bagos City, ang Gatamyaw, si John Acosta. May damogin nga salamat. Kag antes man si Tita Wilma magpaalam sa sininga hapon. Ang itong sini quote of the day, nagasiling, if you see someone without a smile, give them one, sorry. If you see someone without a smile, give them one of yours. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati sa ulan naton malabutan pasensya pang sa gihapon kita nagapasalamat man sa inyo tanan. Salamat man sa akon mga partners sa technical control, amon Chief Engineer Action Noel Pinilan, upod man kay Action JM Baikin. Sa ngalan sa amon Station Manager Action None Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma nagapaalam. Tubtub liwat mo, standby sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!